Gin-deploy ang 299 ka mga kapulisan sa 17 tanan ka mga barangay nga makabig, geographically isolated and disadvantaged areas ukon gida sa Western Visayas. Inyang kabahin sang programa sang Revitalized Pulis sa barangay ukon RPSB sang Philippine National Police ukon PNP kun sa diin ginpatigayon ang send-off ceremony sa Police Regional Office ukon PRO6 sa Fort San Pedro, Iloilo City. Suno kay Police Major General Bernard Banak, Direktor sang Police Community Relations sang Philippine National Police, katuyuan sang among programa nga makahatag sang seguridad kag suporta sa komunidad ilabi na sa mga geographically isolated and disadvantaged areas kag sa mga pili nga urban areas. Ang among programa ang isa sa mga mando ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa idalom sang National Security Plan sang pungsod. We have launched this Revitalized Police sa barangay to effectively bring to our communities all our government services that are available. So our police will serve as facilitator, as mentor, as delivery services members, so that our people would really feel and really know that the government cares for them. Sa pag-deploy sa mga kapulisan sa mga kabarangayan nga ginakabig geographically isolated and disadvantaged areas, ginapasalig naman sa PRO6 ang mas malapit nga serbisyo sa publiko. Kaginisi ka K5, Nicole Castañeda Prado para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by: do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.